Kaag sa good vibes, mga maritime police nga nagbulig sa pag-rescue sa mga kabataan sa isa ka charitable institution sa nagbuog ang aso bangod sa grass fire ang gindayaw sa mga netizens. Sa video sa Maritime Police Negros Occidental, makita nga may isa ka pulis nga naka-uniform nga nagatindog sa mismo ibabaw sa pader kun kag ginaduhulan sa mga babae sa mga kabataan. Ang mga bata, isa-isa niya man nga ginapangdawat kag ginaduhol sa isa pagid ka pulis nga naka-uniforman. Natabo ini isang kahapon sang hapon sa may barangay Banago. Ang kabataan na ginatatap sa Missionaries of Charity Hope of Joy sa Barangay Banago sa Bacolod City. Ang iba naman, ang iya mismo ginakungkong papanaog. Sa video, makita ang isa pagid ka pulis nga naga panabon sang sibin, samtang ginaduhol naman ang isa kalapsag nga sakay pa sa stroller. Pero hindi lamang mga kabataan ang ilang ginabuligan, pati kababaihan ang ginatabangan Manila para makahalin sa lugar samtang nagapuog ang aso. Natabo initanan, samtang nagapuog ang aso sa palibot, tugas ang grass fire malapit lang sa ila. Wala labot sa mga pulis, may mga kalalakihan man nga nagabulig pagid sa ila. Sa tuanay, may grass fire man nga naglunta diri nga nakaapekto man sa nagatenir sa mga Missionaries of Charity Home of Joy nga ginadumala sa mga madre. Gindayaw sa mga netizens ang ginhimo sa mga pulis, pati mga bumbero ang nagdayaw man sa ila nga dako nga bulig samtang masako ang mga bumbero sa pagpalong sa kalayo.